Ginapatian stray bullet nakitaan sa isa ka balay sa barangay Pandak, Pavia. Kapulisan ginadeterminar na kung sino ang nagpalupok sang pusil. Si Kim Salinas nakatutok live sa barangay Lobok, Lapuz, Iloilo City. Kim? Jert kadungan sa gahod sang palupok sa pagsug-alaw sang 2025 na record man ang insidente sang pagpalupok sang pusil sa barangay Pandak, Pavia, kay nasang kagahon. Nagahimos na para magtulog ang isa ka pamilya sa barangay Pandak, Pavia. Pasado alauna kay nasang kagahon sang may nakita nga bala sa sulod sang ila kwarto. Ang insidente ang gilayon sa mga ini nga ginreport sa kapulisan. Na-notice siya nga sa iya nga atop sa may mayara lusbot. Kaya pan-checking sa palibot sa iya kwarto dito na recover yung suspected nga bala nga stray bullet. Maswerte nga wala sang may naigo kag napilasan sa insidente. Sa karon, nagapadayon na ang investigasyon sa kapulisan para matumod ang responsable nga nagpalupok sang pusil. Ginako sang kapulisan nga pagpanghangkat ang pagpangusigsa sa mga kasilingan sang pamilya. Bangod magahod man ang lugar tugas ang palupok sa tungation. Natala na ipadala sang Pavia Municipal Police Station sa Regional Forensic Unit 6 ang narecover nga bala para ipaidalom sa ballistic examination. Ma-determine kung ano ang kalibre nga sa pusil kag ang para ang case nga ba ang kung ano nga possibility nga base nakarehistro ang isa ka pusil. Ma-compare ang bala. Sa karon, wala pa sang person of interest ng kapulisan. Apang kung madeterminar na, mahimo pa sa kanin isang kaso nga illegal discharge of firearm. Gintinguan sa news team nga mapakigangutan ang pamilya, apang wala nagpahanugot ang tagdumalahan sang subdivision nga makasulod ang news team. Jert, isa pagid ka stray bullet incident ang ginreport sa buong hapon kag gari kita sa Villa San Lorenzo sa barangay Lobok, Lapuz, Iloilo City kung sa diin ini na record. Sunod sa kapulisan, nadiskubrihan ang bala sang 45 caliber pistol sa isa ka kwarto sang nagpauli ang tagiya sang balay alauna sa buong hapon. Wala sang may nasamaran sa insidente kag padayon sa karon ang investigasyon sang kapulisan. Jert? Madamo gid nga salamat sa detalye Kapuso Kim Salinas.